Today is Monday, January 2, 2023. Doon na ni Magom ako di sa kalendaryo. Tadi aksyon hen sa sulod ba? Dano na tagli 2023 na tagli no. Lunes kita maka-aksyon. Enero 2 na kita tuig 2023. Daratong balikan ang aton nga kasaysayan. Maning adlaw maka-aksyon sa 1985 kung saan nagtaliwan ang ginakabig nga Filipino Flash sa patagsang boxing ang legendary Filipino boxer nga si Gabriel Flash Ilorde sa maka-aksyon na nagtaliwan January 2, 1985 bagod man sa balatian nga cancer sa iyang lungs. 118 tanan ka mahinampang ang ginboylugan ni Ilorde sa apat ka mga weight division during the span sa iya mismo nga pro career. Si Ilorde ang naghari maka-aksyon sa Super Featherweight Division sa sulod sang 7 ka tuig sa 1960 to 1967. Madamo sa ato na nakakilala gid sini mismo nga boksidor. Ginapamangkot ali sa do sino kuno mas tanda sa patagsang boxing, it's either Manny Pacquiao o kon si Gabriel Flash Ilorde. Ini man siyang ginakabig na longest reigning Filipino boxing champion. Tub-tub nga na-broke ni Donnie Ahas Nietes. Isa ka negrosanon ang record sang 2014. Si Nietes isa man ka fighter sa 4 weight divisions. At the age of 16, si Ilorde maka-aksyon ang professional na. Nagpatigayon sa professional debut sa boxing sa 1951, kanagdaog sa OPBF regional title para sa bantamweight division sa 1952. Amo man ang pinakauna niya match outside sa pungsod Pilipinas. Iya sa una na kengkwentro ang ginakabig isa man kabantog nga boksidor sa pungsod Japan nga si Kokogikan sa Kokogikan Arena. Meanwhile, sa iyang first world title maka-aksyon, kabalo kamo first world title ya Pinoy Pertige no na knockout niya garon ang American boxer kag defending world champion that time nga si Harold Gomes sa Araneta Coliseum. Amo ni maka-aksyon kun nga nakuha niya ang Super Featherweight Championship. Kay ting ilang nga titulo ginaagawan ang belta para sa Superweight Division. Pagkatapos tumaka-aksyon nga napatumba ni Ilorde, ining si Harold Gomes ay naginulsol. Hindi na sa liwat maghampang title match. No, bangod nga napierde sa ni Ilorde that time. So maka-aksyon sa pila ka mga boxing analyst, ang boxing style ni Ilorde ginakabig integrated sang eskrima, isa ka Filipino martial art kag influensado man sa mga outboxer fighters. Even outside the ring maka-aksyon, si Ilorde ang ginakabig nga isa sa mga bantog kag ginakilala gid nga boksidor. From TV commercial to films, ara no nag-upod man si Ilorde do pareho man ni Manny Pacquiao. Rason ko nga sa 2000 ginalansar ang Ilorde Awards, amo ning highest recognition of Filipino professional boxers bilang pagkilala man sa kontribusyon ni Gabriel Flash Ilorde sa patagsang hinampa. Sino bala nakabato na sa ginatawag naton nga Ilorde Award so far? Among sa mga recent awardees, ang Filipino title holders nga si Jerwin Angcahas para sa Super Flyweight Division, si John Riel Casimero, isa ka controversial man nga boksidor, pertene ka sa sulod sang ring sa Bantamweight Division, kag si Pedro Taduran para sa Minimum Weight Division. Ginakabi bilang greatest of world junior lightweight champion, ining si Gabriel Flash Ilorde, nagtaliwan sa edad nga 49. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon ako naman ang inyong alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Ano bala mga bonobalita nga dapat ninyo bantayan diri sa atong pagpangalaga diri sa atong palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ato naman headline number 1. Aksyon Radio. 3 ka mabangkay ang nasapwan sa isa ka lugar dira mismo sa may barangay Gimbalaon sa sudad sang Sinay sang bispera sang bagong tuig.
personal naton nga ginpadugulungan ining area kung sari na sapwa ng bangkay, duha ka mga atatloged na puto sa sako, ang duha mga kalabira, magsining ka kalabira mga tulana. Ang isa makaaksyon yara sa state of decomposition o kung nagakaagnas na ang lawas sini. Tatlo ka mga lalaki wala pa makilalaan sa mga otoridad, naod nga wala man sa mga IDs nga na-recover gikan sila diri nga lawas kung bangkay. Di ginapatihan mga kaaksyon, may mo isa lang kuno ka grupo nagimo sini, pero ti may interesting digto nga nakita ng kapulisan, mahigot kuno sang manok nga na-recover sa lawas nila. Sa iban pa nga mga balita lokal, nagapabutsag na ginitang kangawa ang mga residente digto sa area sa barangay Gimbalaon mangod sining pagkasapos ng tatlo ka mabangkay, makonmugin tagbong lang tiyang bangkay sining tatlo ka mga persona sa suba pa, no? Tiyang bangkay ang sako ara sa suba. Tiyang tubig to karong contaminated to for so long mga kaakson. Ang bangkay, ang tulaan nakitaan sa tuba. Di naagyan sang tubig. Di ano to yung galikaroon ko ng iban digto nagapuno paligo sa ulunhan. Bago lang yung diskubrihan sa mga otoridad sa area. Ano naman nga aksyon ka local government unit kag barangay da mismo sa syudad sang Silay. Makon mo, sila ka pa rin indog balaybo nila, ginatagbong lang ng bangkay, tatlo na kabilog, di kon wala na diskubrihan, basi masundan pag ina sa masunod naman ng mga binulan. Check na ni karon ni Dayday nato ng detalye sa Nikon at labutan sa aton nga tiempo, and we are also trying to connect sa hepe sang Silay PNP for latest update. Subong man sa alkalde sang syudad sang Silay, Mayor Judith Galiago. Sa iban pa nga mga balita lokal, diri sa Negros Occidental, 14 ka mga firecracker-related incident ang na-record. 7 diri mga kaaksyon na record, late reported, opisyal nga nabalhag sang adlaw mismo. Unang adlaw sang bagong tuig, January 1 kahapon. 14 ini ka mga firecracker-related incident. According diri sa tagpamaba sang Nokpo, mga minor injuries lamang ang naangkon sa mga persona nga pilason. Mangod sa mga palupok mga kaaksyon, whistle bomb, buga, ano mga sa isang palupok, teo, kalabanan sa mga biktima, mga minor de edad. Pero anyhow, according diri sa Nopo, kung Nokpo mga kaaksyon, manubo ning datos o kung kaso nga na-record diri sa Negros Occidental. Kung na firecracker-related incident ang paghahambalan. Sa aton nga headline number 3, ang firecracker nubo ang Negros Occidental pagsug-alaw sang bagong tuig, ginakabig mga kaaksyon nga generally peaceful according diri sa assessment sang Nokpo. Anyway, bilog nga Western Visayas, bilog nga pungsod Pilipinas, according diri sa ilang public information officer, ginakabig mga kaaksyon nga generally peaceful. When you say generally peaceful, wala sa masyadong mga krimen nga masinidid nga nagluntad diri sa Negros Occidental. Mga masinadgyahon ang publiko sa pagsug-alaw sang bagong tuig, bisan nga do kajutay sa mga palupok nga mabatsagan aton nga mga naganilagumba diri sa Pilipinas o sa inyong tagsa ka mga komunidad o komunidad mga kaakson. Damo man ang faktor nga nagapekto sa ni Dream. Una, bes kita porte ka mahal sa palupok, mahal man ang baklon. Imbes bakal mo palupok, kundi bakal mo na yung naghanda mo sa bagong tuig, di ba? Sa iban pa nga mga balita lokal, Bacolod Permits and Licensing Office nagapatuman na sang online application sa pag-renew kung pagkuha sang business permit. And then mga kaaksyon, i-check natin dugay-dugay ang sitwasyon sa Bacolod Reclamation and Development Corporation ng Bledco Port mga kaaksyon. Ako natin may baruan ang pinakauli nga sitwasyon status sa mismo nga lugar. Ang pinakauli dara nga sitwasyon sa reclamation area, gadi naguso ang mga pasero kay boss balik na ang trabaho na binasa pampubliko nga kumbuyahan diri mismo sa Western Visayas kag bilog nga Pilipinas. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, oy, ari naman, pagbukas ang bagong tuig, big time, all price hike, ipatuman, buwas nga adlaw. Pagsugalaw sa bagong tuig, una nga ugnat, ay saka din presyo sang gatong. Masobra 2,600 ka mga pasaway nga pulis. Ginpapanaugan ko no pinalidad sang 2022. Hindi na magpasaway pag tinakadako sweldo nyo.
Canada target ang mas maayong relasyon sa Pilipinas bilang parte sa expanded role sa Indo-Pacific. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Maayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalaga. Yan ang Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation, today's January 2, 2023. Subang hapuliwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko ng mga balita nga natipon sa atong mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondents. Handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz, tubtob kita na size ang takna subong nga gabi. Aksyon Johnny Diaz. Balita nga patas. Action Radio Philippine Standard Time na 4:56 na. Sa aton pagbalik, balon ta ng observation reports ng patrol kag iban nga mga balita. Diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Life Extension Vitamin D3. Hi. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang
ng Arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya, mas need na, pero kamo lang, blessed kamo, kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo madua ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, Sa Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:04 na. Ay, kumusta na naman? Aton maukod nga matag palamati. Kumusta din ang aton mga suki sa kahanginan sa 61 ka mga kabaranggayan dari sa Banwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kumusta ka madra mga kaaksyon? Kumusta ang sitwasyon sa tag sa mga lugar sa ninyo mga tanion? Manayan-naya ang panahon dari sa Banwa sa Bacolod, maraming lakat sang panyempo sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mo darang iba nagapanahunay samtang nagapamati diri sa aton nga pagpangadagan. May mga mensahe bala kamo nga luyag ninyo ipadala. Ipadala lang sa aton mga text hotline 0963-7570-874. O kung hindi kayo sa aton nga live streaming mga kaaksyon, adan www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Nangitaan nyo aton nga live streaming ang inyong maminsay, komento, suwestyon sa aton nga ginatalakay mga balita kag issue. Aton ni napagabasa na tagang sa igtalopangod diri man sa aton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Anyway, good afternoon dira gali kay Nanay Helen bala. Anong napilido ni Nanay Helen sa San Enrique? Nalipat na ko aksyonen. Nanay Helen sa San Enrique. Baw, nahidlaw gid si mong taga-Aksyon Radio. Pwede ka kuno ka kontak kay SM. Basibla nag-monitor si Nanay Helen kay bagong tuig nga daano. Wag isa wala ka papatsag sa ton-aksyon hen. Wag isa kadalas ng baybay. Si Nanay Helen. Nanay Helen! Nasa San Enrique. Kasi pwede ka ka-contact kay SM Nona. No? Kay para blado maka-istoryana ay makamua. Doon na hidlaw naging kami diri sa imo.
sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Antes nato na nusan ang mga balita, i-check nato ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod. Observation report sa aton patrol, komodo kainan na dinaguso ang mga pasero sa Bredco Port. Kamusta ang sitwasyon sa mga matriyon? Live na live, Aksyon Zil Minardo sa patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Zil, mayong hapon. Action John, good afternoon. Happy New Year, Action John. Happy New Year, Action Zil. Kag sa imo nga dress code for today. Sana all. Kag sa imo nga OOTD for today. Oo, gani. Ano gan? Oo, dapat impluwensyahan mo. Oo, gani. Dapat impluwensyahan mo si Papang, ang balo mo si Papang, ka mag-duty, tabla mo OOTD, tanga dwa, brado mo nga prince and princess. Sana all. Naka-block, loyal sa Action Radio. Action John. Pareho kami kanina duwa na ka-uniform kami sa Action Radio, holiday kali subong. Ay nano man yato, nabra naman. Sana all. Siya naka-color black, siya na uniform. Ako yung naka-color blue nga uniform. Loyal sa Action Radio, naka-uniform bisan holiday. T-shirt niya ako ng yaya. Ano? T-shirt niya ako ng yaya. Ang t-shirt kila ka Action Radio, iya. Ti loyal Japon eh. Pero ngalan Japon. Oo. Gani. But siligon nga, pero tingin niya pagpalangga sa Action Radio. Baon niya na lang ka na namunuan. Haliday ka na sa buong. Holiday ka rin sa mga mga nabakula. Holiday ka rin sa subong. Do, nalipat ka. Sige na. Importante, pang bot silingon sin loyal. Tiyan nga dawa sa Action Radio. Pang Sana all. si Zelia pa ba? Sanahan ka na sana all. Si Zelia ba? Si Zelia kinaka-OTD na sa subong niya. Base lang bladra sa Bredco Port. May makita to sa karonaw. Grabe. Action Zin, nakapamati ka man sang sang naghatag na prediction si Master Madu? Sang 30, nakapamati. Wala ka kapamati. Isa to daan sa prediction nga may isa di ko ka member sa Action Radio nga mabulaganay. Wala kuminga. Mabulaganay, tiyamba ko doon may madayunay, gini nga laay na Allah. May gangirit-ngirit. May nakita ko gani gangirit-ngirit. Sana all. Kaya doon may mabulaganay ko no, nga isa ka person na sa Action Radio in terms of love light. Tiyamba ko, kay may third party ko no, doon may madayunay. Doon may madayunay ako. Sana all. Wala man. Ano na pa? Kurol ba? Ano na sa hilig mag-party man? Third party, gani. Oo, ganit. Hilig mag-party. Kay may second party, may third party. Pagin saya. Tama mo ginayabas sa mailit yung ano ba panawag nila? Party. Mag-gate crash. Action dyan. Ikaw ba lang yung may niga? Wala ko yung gani gambala ko yung gani simo. Kay para do ka chill bala. Oo. Kaya wala kayo malamigo. Alam mo ko mga yung third party. Do ginano ka no? Doga depensa ka temprano pa ba? Sana all. Anyway, Ano na yun? Oo. Action Zil, di ka mo subong man? Ari sa may Bredco Port, sa may Action dyan. Bako na nito kahulas na kami di sang magpapasulo dito sa may Roro. Kay Kalabalaba, sa pila. Alindri sa may dito, Action dyan. Okay. No going dari sa may Bredco Port na clearance. Sabra magpasulod ka na sa Roro, dari sa salakyan mo ko ni mga motorsiklo dari. No kay subo nga hapon, Action dyan. Naman ni oras, alas 5 na. Pero damo-damo pag-hapon ng pasero. Dari kaya ako ng signal, dari ka dula-dula sa ang video production dyan. Pero tama na yung sitwasyon ko mo. Mudra mga nagahulat sini na going sa kalsa nga Ruro. Nadamo-damo action dyan. No, kung isipon, magoro may lapit pa nagoro 300. Okay. So, ang hulat adri subong. Mga ano na sila? Mga salakyan or mga pasahero, gid? Wala labot sa salakyan action dyan. May aragi dyan pasahero no, nga nagatindog dito sa may kilid sin action dyan. No? So, damo, gid sila katama adri ang magasakay pa, no? Magabiyahe going. So, dumanggas ni action dyan mo, no? Ang nakaskrap ya, rikta na ni sa may Iloilo. O subong, na amat-amat, so rin pasulod, o kay kadamo, gid. Dalhin dito sa may gate, gid sa entrance action dyan. Oo. No, going diri pasulod sa may Montenegro going sa Roro na ni. No, sarakyan dres so inspect padaan isa-isa sini no kay isang Bredco dre kay stricto gini sila katama action dyan. Okay. No kag kung magsakay ka dre sa fast copy action dyan no kay permitan na gina-interview kinanglan gyapon kadi sini sa vaccination card no magtabo ka sa may
Iloilo kag tigin ang hugot man gyapon na ginapatuman nila ang pagtuktok sa ang face mask na mo man gyapon diri sa may Roro. Aksyon na Pero, Zil, no, sa- before we proceed sa mga requirements, buot silingon, tub-tub sini nga mga tinion ang pila sang salakyan purti pagigapon kalaba. Yes, action dyan. Laba sa gyapon ang pila sinisang salakyan. No, kaya sang mga motorsiklo. Amin action dyan, no? Kumasitan ta. Medyo nagpilit lang guro. Sige be, panaog bi aksyon na Zil. Buot silingon sinaon nakitaan ko na da subong si mga video nga ang pila Oo. mapasulod pa lang to na dikto sa brad ko. Sa may Yes, reclamation. correct. Action dyan. Oo. So, mapasulod pala ni action dyan. No? Ang kumakitaan ta dira araw sa may pila sini sa mga salakyan. Raba diri. No? Ang mga... Pero kalabanan ni action dyan, hindi siya loaded ang truck ng mga salakyan. Gini auto, Oo. tricycle, motorsiklo, amo na di ang manugpasunod na mga van sinigani daw hindi ta pamakitaan amo ni oras nga may nagasulod. No? Kay kagapon ni action ta. Oo. Kagapon, nasitan siya daw ang mga van sini nag-aamat-amat naman dire na pasulod. Pero tisibong na naman ang biyahe sini, no? Resume naman na liwat action dyan, no? Pero wala kagapon na naman sa untat biyahe action dyan mo, no? Sige, man niya ang biyahe. Pero tiban, pag wala man nag-pinuli, halin sini sa ilang mga action dyan, kundi sila ng New Year na nagtulog Gani. sa Paskwa. So that's why subong grabe ang pasahero sana ni mga gabi every 2 hours man ni ang biyahe action dyan. Oo. Plus ang Roro na samtang may ari diri nga nakadungka ang mabalik naman amo naman na ang biyahe. Kasi ang pinakanawig na nga biyahe sa Roro daan 2 hours. No? So amo na ang duration sa biyahe sa Roro. So kung makakita nato diri sa mga convenience store, no? So i-try ko Aksyon Zil, standby kita anay, mga commercial break kita Aksyon Zil, balikan na kada liwato kayo guys sa latest ng sitwasyon sa may Brad Copor. Standby mga ka-aksyon na, check naton further pag information para sa informasyon sa publiko. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo
nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pa salamat din sa TM ng ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan. Atong nga patrol with Action Zil Minardo sa dugang niya nga report gikan dira live sa may Bradco Port sining nga padayon nga pagdinaguso sa mga pasahero mga kaaksyon base mga advisory dala ang Philippine Coast Guard kung ano ang pinaka-latest para ma-impormasyon sa itong mga kaaksyon nga may plano magbiyahe kamusta dira ayan. Balikan naton si Action Zil Minardo sa patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, kamusta dira liwat? Action na dyan, nasa padayon pagyapon ang pagsulod address ang mga salakyan, no? Kag sarili ng mga salakyan going dito sa may Roro vessel sa Action dyan. No, that's why ang mga pasahero, kaulihig ng pasahero, Action dyan mo, no? Ang mga magasakay, gid ba lang ang mga tao lang wala dala sa salakyan, una ginitanan ang may mga vehicles. So that's why sang nabiligad, ang gina-advise sa ila, nga kinahanglan early pa sila Action dyan. No, kaya para kung makagawad ni sila sang ticket, especially ang may mga salakyan man sinin, na kung mahapunan sila, for example, karon alas 6 niya mahalin ang barko, no, kaga sila ang iban, subong, alas na Action dyan, manog alas 5:30 na dugay-dugay, amo pa lang sila mag-abot, so madelayed ang ila sini nga travel. So that's why, nga kinanglan, early gid sila magkadto diri sa may Bradco Port, para paghamba dito, nga open na kung pwede na pasakaan sa salakyan, no, makaamat-amat na sila, na hindi ba lahat selection dyan kung dali-dali sini ang ilang pagpasaka sa mga gwardya man diri mismo kag nagakontrol, no, kahit sabon nag-amat-amat nagidadamo diri, no, may ara pa mga series sini Action dyan nga going to Cubao nga biyahe nung masakay man ini sa may Roro vessel. Di Action Zil galakat man ang pila or pila na nakaminutos nga gapundo lang? Subong Action dyan, nagamat-amat man lakat, pero dito kung makitaan mo sa sulod, no, kay gano'n siya Action dyan, nagagiyo man sini ang salakyan. Pero pagkalabot dito sa sulod, kay makitaan ta, nagasagay dito ang mga salakyan, which is hindi man makadali-dali pa saka sini, no, sa may Roro vessel, kay pang check up na dra, no, may kinanglan pa sila magawa dra sa ticket sa Maya clearance, yun, hindi sila makasaka dito, no. So, ang pasahero sini, nga mga tao lang gina sa Action dyan, no, subong makitaan ta, damo man ang alabot pa, na diri sa may Bradco Port, nga mahingagaw pa man sakay sini Action dyan, no. Action dyan, ini ang maghalin nga Roro is 6 p.m. na ni siguro Action dyan. So, ang 6 p.m. na siya, may mga pasahero na nasubong na load na. Ang sa subong Action dyan, ang 6 p.m. na Action dyan, ang ginaload pa lang is mga salakyan. Okay. No, after sinisan salakyan, amo pa niya ang nagahinulat dere, no, sa may entrance, ang masakay going dito, kanang pasahero sini sang Roro nga manughalin. Kami bag-o naman nga nagdungka dere Action dyan, no, yan isang 5:30 siguro, bag-o na nagdungka yang diri sa halin ni sa may Duangas going diri sa may Bacolod Action dyan. Kung ikaw Action Zil maglantaw, may ginatos ayhan ka mga salakyan nga nagapila dala subong? Sobra Action dyan. Sobra? Oo, may gatos, oo. Sobra 100 Action dyan. No? May nagkakagina pa ng daan. Ang damo na ito sa motorsiklo. Salakyan, motor, sari-sari na Action dyan, no? I don't know, ang tricycle, masulod na ito kung pasayro lang yung going dito
na nga ilagin dulong niya. Pero kalabanan action dyan sa lakyan kag motorsiklo nga atong sini nga maakitaan kag ini ang naduwa mag-una man gani nagabot nga iya ka kubaw man nga biyahe naduwa ka sini nga sir which is hindi man naman ni maisip ang susunod nga pasero yan dira naman ang gina sila sa sir action dyan mo. Maulat naman na sila. Dura ka series selection dyan no kag ang sini may mga standing position sa susunod sa series selection dyan. Ngayon nga mga pasero so madamo-damo gid kung mag-isa lang nakasalakyan daan may sarang lang guro nga sobra sini 50 kung 60 ka pasero no kaya sini sang isa ka series bus action dyan. Okay, tilek sa aton case to ganay isang naligad dula paglakata mga 60 gurong capacity no sa isa ka air conditioned nga isa ka large nga salakyan. Tikon magamusin ang case direction zeal, may nakita ka direction zeal nga private bala. Bisan mamangkot ta lang naton lang driver. Ano oras na sila gina pa nga hulat man? Basi iban block ina pa na launa nga pulupila daaw. Inian na pasunod ni action dyan mo. Ang salakyan nga ginamin mo na action dyan. Sa mga nagapila bala basi iban na kagina pa nagahulat or ang nagapila na action dyan, matamat na sila. Ari na nakasunod na. Nagalakat na ang mga salakyan sini. Kaya kagila dito sa may gate, wala man sa may nakapundo ang salakyan action dyan. Na ang mga bagon, inabot ni sila, amat-amat naman dito pasulod. Ang naga-stock naman action dyan, ako nang sagad, adod naman sa pasulod na. Kaya hindi pa makasaka diri sa may roro vessel ang salakyan. No nga nagkakadto dito action dyan. So may mga salakyan na gani sa auxiliary ng Philippine Coast Guard, ang ari diri subong. Walang iba na going man dito sa may fast craft nga vessel action dyan. Pero hindi kanto ya kadamo ang sa fast craft sinin nga pasayro. Pero kung nga tanawon ta diri sa may roro ya almost subong sa pagbanta ka action dyan ara naguro masubra sa 500. Lokon isa kalibo ini ang pasayro included na ini ang mga sa series bus nga mga sakay kag ang may mga salakyan man action dyan. At this time action dyan sige pa no may ari mga tricycle nga nagginuha bago lang hindi na mapakita kay gapilit ang akong nga video action dyan. No need action zeal, don't worry about the video kay ga picture lang among ginagamit nga graphics ha. Hindi mag-worry sa video. Anyway, nang at least subong, importante makita tabalang nga may movement, may development ang pasahero dira para hindi mas standard ang iban kabalo ka. Ibang nga pasahero maging nangagaw man na mo nga mga duty boss. Oo, maganda action dyan, no? Ang iban sila nagangagaw. Ganun kiti, dapat ang ilang sinaction dyan, no, nga idiyahon gid. No, kung nga mag-early gid sila, especially ang may mga salakyan kaya mo na ang sa election dyan, ang advice gid na sa mga operators kaya hindi mabala mabalaan kung ano kadamo ang mga pasahero nga naga-travel. Pero so, sa mga operators connection dyan, everyday do almost 2,000 ang saruro, tapos ang average na nga pasahero 1,2 to 1,5 ang sa may fast craft. No, so amo na kadamo pero may adlaw ang naga-travel, especially bago lang nagtapos ang New Year, iba na puli na pabalik sa ilang mga puluyan man o kundi sila halin nga mga lugar sa nation dyan. No, so ang iban, ang baka sa may series bus action dyan, may mga pulo, pakabilog sobra ang nag-standing, lalabot sini sa seating capacity, nga 60 kabilog, no, damo, man nag-standing, going sa Cubao pa ni action dyan, nga series, no, so nagatindog lang ni ang iban sa ila. So, pero kanang action dyan, tinami man ang shampoo sa bong, no, ang kag hindi tanto kabalod ang baybay, no, kung ato na diri maobserbaran, diri sa Maya Bradco Port, daw kanay-kanay laman sini ang hangin kag ang balod, no, hindi madlos ang balod sini action dyan. Pero kung nan taon ta action zin ang nagapasulod ya mga salakyan, pero in terms sa mga individual nga passengers, may nagainabot pagid man tub-tub sini nga matinion? Action dyan, may ara naginabot sa iban sini ginap pa nagabantay diri sa may mga convenience store ang nagapungko, iba nagakaon-kaon na lang gali noodles, wasi sa panindi sila oras nagakadto. Nang iban sa nagkakaon na sa nga cup noodles action dyan, kag nagapamakawanay, kiti una ang salakyan mo. At sa subong ang iba nakapanahog na dire, nakalakat na ang mga pasahero nga going o kumasakay pa lang sa Roro, wala pa gyapon nakahalin o kon ara gyapon sa may entrance in action dyan, o kaya ginapaubos dire ang salakyan, samtang kaya pa mapasakay dito sa may Roro. No? So, kabalo ka, importante action zeal kung individual kabi nga passenger, wala ka sang cargo, makasecure ka ng ticket mo. Sure, ball na kay ti secure na imong slot sa Roro mo. Ang imo man dahil concern lang
ang sasalakyan kay kinahanglan mo ginaya magpagutok nga makasulod ka dito sa area nga makahulat bala. Kay kung pasero ya wala problema mo makatiket kaya okay na ya. Correct action dyan, no? Kay Tisubong, ang iladi nga pilahay until na action dyan, no? Ate Ario, ang daw last siguro nga nagapila action dyan subong, ang motorsiklo, may nagasinulod pag action dyan, dito sa may gate, no? So, ang gate 1, sinidori sa may Bradco Port, damo, pag isulakyan Japon, no? Ang ato dito. But so far, action dyan, sige naman ang sulod sa salakyan, no? Dari pa kadto na sa may Roro vessel, kay Tidugay-Dugay, Manogali, siguro ang ng mga 6 p.m. Exactly to 6 p.m. ginagahalin ang ining trip going to Dumangas, Iloilo action dyan. Oh, hindi ka mo damang pila ha ba? Sige, bot yung vlog report ka mo tos Dumangas, aw. Sana Baka pa'y gandiganan tanayan. Ayaw kay daw ka, gidra sang salakyan action dyan, no? Kasako. Basi bla pagpangita na mo sinyo. Basi pagpangita na mo sinyo, ato ka mo si Dumangas. Kita na ilan na to eh. Ang bato bla sa radyo Bacolod ito sa Iloilo. Tingala sa Bacolod man. Dili ka na duty sa Iloilo. Gane. Sige. Sige. Kasi dyan, may na ang pinaka-latest update dari sa may Bradco Port, ini sa Action Zil Minardo, una sa balitaw na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kayo sa report ni Action Zil Minardo sa Batrol. Live dara mismo sa Bradco Port. Padayon pa sa gyapon ng pag-inabot sa mga cargoes, mga ka-aksyon na salakyan nga pasulod dara sa may Bradco Port. May plano magtabok dito sa probinsya sa Iloilo, diri sa may Bradco Port, mga ka-aksyon. Inang roll-on roll-off vessels, anyway, damo man na sang trips. Amo na nagaling, this is not an everyday case, no? This is an isolated case kung mga rush hours, mga Christmas holidays, mga mga ka-aksyon, may mga okasyon, amo dinaguso ginada mga pasero, and we expect that particular thing. Pero sa ibang nga mas kaso ay na problema, no? Sa ibang nga may nadlaw. Amo gina kay ti nagahingagaw ibang nga makapauli, damo sang gusto makatabok gilayon, pulo pasensya lang. Labaan to na pasensya naton kay para no makakuha ka gid sang slot mo. Makasakay kas cargo okay naman na patabok mo tuway na problema. Action Radio Philippine Standard Time na 5:27 na. Magabalik pa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sini. Stand by. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na tingin sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad,
ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga impatigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no? Nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kag sa iyang mga kaupod nga mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga ari napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, Maka-aksyon personal kita kaina nga nagpadulong dito sa area sang City of Ay, sakop ini ka barangay Gimbalaon sa syudad mismo sang Silay, no? Aton gin kadtuan ang area kung sariin gin tagbong ang tatlo ka mga sako nga may unod sa mga bangkay sang wala pa makilalaan nga mga persona. Exactly, the first report nga we received yesterday, isa lang gid ka bangkay nga ginhulog dito sa may Taytay. May ngalan na sa sang Taytay ay forgot. Kaya nga i-recall natin mga kaaksyon. May exactly kita na nga ang pangalan sa Taytay. Actually, ang Taytay nga ina, kung pataklad ka dito, bala sa Lantawan View, that is the amo ng Taytay before the Lantawan View. But siningon bukid na ginis nga porsyon sa barangay Gimbalaon. Di ba may arad na concrete mga kaaksyon nga Taytay, and then may mga hilamon sa palibot, ang piyak kasi na kung sa wala, kung pakadto ka sa bukid, daw ka bakante sa nga lote. Diriya sa Tuoya, porte kasiot, and then may suba na sa dalom. Ang kadalumon sa alin sa Taytay, pakadto dito sa subagid, estimatedly, according sa mga residente, 150 to 200 meters. No, amo sina kadalom. So kung may hulog ka dito nga butang, masigabong gid.
That time mga ka-aksyon, according din sa itong interview kay Alas Junjun, nakitaan niya mga around 11:30 sang tungang gabi, may nagdulog nga isa ka Toyota Innova nga nagaduag sang brown. May nanaog nga 3 ka mga lalaki nga daw may ginabitbit nga ginatuwangan nila nga sako. And then naglukso sila sa daw isa ka platform nga daw may barricade bala sang taytay, di ba may ara na? Tapos sa dalom sinagali, may ara pag nga do tulong-tungan nga pwede kada katungtong. May mga hilamon ni digto. May nakitang ko to kay na magka-aksyon nga naghapay na lapad do mga sobra sa kadupa. Aligasyon sa mga residente kung may dulong na sila, dra sila gali nagatungtong para hindi ihilmonon sa mga tao sa palibot. Posible digto gali nila ginahimos no ang ining bangkay. Da nila ginasulod ginaplastar ana nila para makatindog sila kag makatuwang-tuwangan nila among paghaboy sa may suba ang ining mga bangkay. 11:30 of December 26, wala masyado may nagalabay kay after the Christmas season na siya. Ang natabo mga ka-aksyon, kabatik sila kuno nga may nagaginahod ng mga lalaki. Why kuno face mask, wala bonnet, nakaputi lang nga t-shirt yung mga lalaki sakay sa Toyota Innova nga brown, wala sang plate number. And then, ginatingala sila nga pagpanaog, nakaabre na nga dalang pertahan sa salakyan, nagbacking ini, kag pagkabaking nila nakaplasta ng salakyan, gulping nga maginhulog sila, pag sigabong nagdinalaga ng 3 ka mga lalaki, wala pa kuno kasiradong salakyan, ay naglakat ng salakyan hingagaw mga ka-aksyon. Tina-check natin kung anong report. Eventually, December 31 sang aga, na do nag-doubt ang mga residente. Ining si Elias Junjun, ginauga niya to sa dalom sang suba. Pagkita niya, may 3 na gali ka sako. Ang 2 ka sako, do mga gabok na ang sako ya, may nakitaan sa tulan, kalabera sang tawo. 2 ka bilog, 2 ka sako ang unod, kalabira na gitanan. And then ang isa makakso, nakitaan niya nga ara lapit sa suba, ang sako, pagbukas sang sako, bangkay katao nga yara na sa state of decomposition. Ang aligasyon, ini ko nung lawas nila, mahigot ka manok. Ano man nga mahigot ka manok, di ni nagalin ang higot ka manok nga ini. Sinoni nga nagigot sa ila. Ang hambal din ni Junjun, natingala sa kay prior sina nga case a month ago, may nagpundo manda nga salakyan, kaya mo man to, di same man ang modus, season 26, amo man yung kaso mga ka-aksyon. Ari magka-aksyon kabay isang statement ni Junjun kay nasa interview. Butang? Hindi dugay na. Pero yung isaya kay way na dani ano? Kalabiran lang. Bali, ano ginsudlan nila? Sako. Sud na panulan na sako. Hindi hulog na. Saan ang iban? Ang last nga nabatyagan ko sa 26. 26. Sindari. Ang duha na iya, Dugay na way ko kabalo sa ano naging nagdagdag kay kun batyagan sing 26 da di puro basi kun dunot lang dang isa da. bali sang ano nila ang hulog sa 26, aga or gabi? Sabi lasud si 55 ko da sana anan. Batyagan nga nagdulog da. Tapos ano yung naging lantaw? Tayo no? Nilaw sa New Year no? Sobra kami hindi namon mga tungkuan na Gani. 3 sila na sulod gyud sa sako. Sako ta na sa blan. May mga pilas or ano man? Hindi man ano kay yung isa to yung 26 yun, hindi mo nang plapitan, bubao na. Laki? Laki tanan. Wala sa mga bayo? Ang isa may short pa nga pula, kung unayang na tulan ng white bayo yan. Ito sa kanang kayo sa puro na kaya kung may bayo to, itaw pa na. Pero tanan sila lalaki? Lalaki, ano po, ang isa nga una nga kalabira na, laba buhok, hindi mo ma-identify kung laki ito kung bayi. Kalabanan, giligab, igil man nila ginabilin din, no? Gabi, ito ya kay... So, sa 55 na to. Pero diri, wala may kapangita sa inyo? May nadula, ano? May idea, puro pangayaw, puro na lang yung nagtag na. Pila ka bilog, no? Ang nagduhol? 3 ka bilog lang nakita kung ano sa sakyan, balik na. Tapos, private na salakyan? Innova, na brown. Wala plate number? Din sila, lin ba or diri? Diri sa ubos. Tapos? Nagdulog na sila, patay nilang salakyan nila. Tingalaw nga, patay ang salakyan. Tapos, pila lang segundo, ganda naman, nagdinagapong martaan. Dugin si Rabla diyon. Oo. Rekta sakit kayo na rin, siya din na, aradang pakingan, babaw mo, lapit lang man daw. Segundo lang man, makabaking na tayo. Wala man, may naging tiro, wala man ginanaw. Why ba siya gawin, naglakbok niya, kasi taas, ang tama na, no? Oo.
Aksyon! Johnny Diaz! Balita na patas! Ang portion mga ka-aksyon sa statement ni Alas Junjun abo ni nakakita, nakasaksi sa sininga krimen. Sa aton pagbalik, we'll check Mayor Jody Gallego sang Silay City kung anong yari aksyon sa nidiri anong direktiya sa kapulisan. Subong man sa advice niya sa mga residente nila. Kaya mismo mga residente, ginakakulbaan naman sa nagkatabo sa ila mismo nga lugar. Magabalik kita, pagkatapos gidlamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
bakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon. 3 Action Reports Afternoon Edition. This time, yara sa piyak linya, i-check natin si Mayor Judith Gallego sang dakbanwas sang silay regarding sa sining case mga ka-aksyon. Anong directive ya sa kapulisan, anong abiso ya sa mga pumuluyo dira mismo sa area sa Barangay Gimbalaon. Mayor, good afternoon. Si Action John Diaz, Action Radio. Happy New Year. Happy New Year, Action John. Happy New Year. Oo. Thank you, good Mayor. Si mo time diri sa Action Radio. I know for sure nga medyo may mga obligasyon ka man. Pero mga ko, Mayor, kay natabo tong isa ka pagka-discover sang 3 ka mga bangkay dito mismo, no, duwagan ni Calavera na isa yara sa state of decomposition sa Barangay Gimbalaon. I know for sure na kalabot na ni simong information, Mayor. Anong imo diri nga directive sa aton nga PNP dira mismo sa Silay? Super sa subong no ginapa-investigahan tayo na sa aton nga PNP no. Ang partisyon na sana itabo pero diri sa siyudad sa Silay wala man sa kami napablater o kung ano ni nga may nadula diri nga mga persona diri sa Silay City. No kay ginuusisa ko na posible siguro na tabo siguro base gindalalan siguro blakag muna no dira ano na sila no ginulog daw kung ano nga ano na nila. So tiyang sa diri sa Silay so para wala sang mga kung ano man nga nadula dili nga mga persona dito sa amon. Tiyan mo na subong ginapa ano ba na no inaksyon na ginasang pinamon para nga ano na bala mapaano man nila maimbestigaran ang partisyon na tabuin na no tanan ka coordinate man na sila sa mga tanang station sa palibot nga Banwa ug syudad. Oo. But silingon si the Mayor, adra ay sa Silay City in terms of crime, wala man natabo nga posible makaangot sinadagali. Ang inyong nga pagpati diri base sa iba nga lugar kag dugin tagbong lang gid sa area sang Gimbalaon. Tiyan mo na posible nga halin na sa ibang nga lugar. Tiyan mo nga ni subong nag-advise ako sa mga PNP o sa Chief of Police sa mga detachment ma-conduct na sa mga checkpoint kag ang area dapat i-kunang permit at turyahan muna. Kag dito gali sa lugar, Mayor, ambal sa iban, kay nasa na istorya ko dito, medyo dulong ko ng area, may advice kita kay Kapitan nga basi bla pwede mapalibutan sang mga tanod or mabutangan to bla sang suga gid, Mayor? So, kaya nag-ano na po nga buwas, pabutangan ko na sa mga solar lights. Ang mga dito nga mga area, mga nadulong balaki para nga kung ano nga may mga masanag ba lang mga kita kung ano nga mga tao na lang kadto mga salakyan. Okay, at least may ara naglik nga daan nga plano kamo sa LGU no. Ano na lang Mayor imo pasalig dira sa mga residente nga medyo ginakulbaan ng iban sa amo sila na discovery dira. Anong imo luyag nga ipalabot sila Mayor? So parte sa mga residente hindi lang magka-tugmat hindi magka-adlock. Dapat kung may mga maobserbahan dira ang kamalamalaan o kung mga ano sa bisuras pabalo lang sila no sa barangay o kung marikta na sa pulis kay para nga kung ano mapangitaan sa mga tikang dira para nga maka ano brasang solusyon either ma-prevent ang mga kriminalidad nga gakalatabo no kay may mga araman dira nga mga pirsa nga ara sa lapit lang dira nga area. At least preparado galing LGU sa tanan nga mga actions. Mayor, I think no ang publiko nga pamati satisfied kag makambal nga at least may assurance from the LGU. Thank you gid Mayor si mo time diri sa Action Radio. Thank you man Action thank you man. Thank you gid Happy New Year Mayor Happy New Year, Happy New Year. Sige. Action Reports Afternoon Edition. Si Mayor Judith Gallego mga ka-aksyon, lipot gid lang aging kwanta lang sa ka-aksyon regarding sa ning sitwasyon dira sa ila. Kaya mako mo tatlo nga daan ni kabilog ipang sulod pa sa sako. Di pagpati sang alkalde, hindi na taga Silayda basta sa ibang lugar na gluntad o kung halin na sa ibang lugar nga da lang gidila na ibaluan, no, diskubihan ng area nga da nila gintagbong. Kung sa pambalon wala man sang record dira sa Silay nga may nadula, may mga krimen nga nagluntad that could lead to that particular case. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, 5:49 na mga ka-aksyon. Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon dira kay Dennis Richard Tiboruma. No, antes sa report sang patrol balikan to si Action Zil, Action Hen
Sir Jose Mongcal Torilla, good afternoon. Monitor sila sa Binalbagan, Sir Doy Arthur. Ara man nagapamati, Ma'am Ana Sinoro. Mayad nga hapon si mo, ma'am. Kamusta dra? At Lia Kim Iriman. Ma'am MJS Candido Hildor, good afternoon. Ma'am Cecil Bikbik, watching from Purok Orchid sa Barangay Binubuhan. Happy New Year dra si mo, ma'am. No? Sir Martin Aliling, naga-monitor man sa itong nga pagpangalagad siling hapon. Ara man si Sir Philip Alonsagay. Sir Philip, good afternoon. Happy New Year sa imo, sir. No? Ma'am Inday Blasa, maayong hapon dira sa taga-barangay Maaw ko na. Kay Resha Bolboa, kay Suzette Aguirre, kay Ma'am, kay Sir Rene Brinques, Jason Quintas ang Dulao, good afternoon. Ma'am Ters Vergara Sancho, maayong hapon sa inyo. Maricel Yorpo, good afternoon. Ma'am Homa Lumina, mayad nga hapon man. Kita sa balik nga report sang aton nga patron. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil sa report, please kami. Action dyan, naglambot sa 90,000 pesos ang estimated damage sa luha kabalay nga nasunog sa barangay Balabag, Syudad sang Carlota, Negros Occidental sa Disyembre 31, 2022. The local fire inspector Victor Loreto, acting city fire marshal sa Bureau of Fire Protection La Carlota City, nga mga takna alas 8:13 ng gabi nagsugod ang kalayo kagilayon man nga naging respondihan sa BFP kag mga takna alas 8:52 sang gindeklarar nga fire out. Palayag ni Loreto nga nagsugod ang sunog sa balay nila Lane Ramo kag naglakta pa kadto sa kaingod balay sini nga ginapan nag-iyahan ni Alex Ramo. Sa sunod sa 24 oras nga pag-imbestigar sa BFP, inisyal nga nahibaluan nga sa kusina nga parte sang balay nila Lane Ramo nagsugod ang sunog kag posible mayara na lipatan nga niluto kag wala napatay ang appliances usang naghalin ang mga ini sa ila balay. Sunod kay Loreto, total damage ang balay nila Lane, samtang partially damage naman ang balay ni Alex. Ginkumpirma man sang fire marshal nga wala sang casualties o fatalities sa insidente. Balita gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Radio Philippines Standard Time na 5:52 na. Ang Department of Transportation nagsiling nga para mas mangin maayo ang pagpangalagad kag pagdumalas sang naiya o Ninoy Aquino International Airport mas maayo kung ni kunoy pay dalom sa pribado nga pagdumala o kun ang pagdumala abit sang area. December 30 ginpalayag ina sa Department of Transportation. Labi na sila nga tiglikon. December 1 o kung January 1 mga kaaksyon, nadulaan sang radar. May nakaluntad nga traffic air traffic management system glitches. Nagaproblema ang traffic system sa kanginan. Doon nadulaan radar mga kaaksyon ang bilog ng Pilipinas. Pero no, tabo December 30 ang balilay pa ano nila sa private. Pagka January 1 may natabo da yon. Subong amat-amat nga nagbalik, no? Tapos gambala man ang kaap, naba nila mo ginakay ti may mga glitches, may mga problema among kay government company nga dana nagapangalaga. So kisado hindi ko na matatapan ilabi na ko mga holiday season kag rush hours. Pero dapat ibalik sa normal kay damo naging agaw pa uli. Damo na gusto magbalik sa trabaho. Di ko na mo silang sitwasyon magka-problema. Damo sa delayed and canceled flights. Just coordinate with the Philippine Airlines o kung ano nga airlines mga kaaksyon nga inyo nakuha abi ang ticket. Di ka mo masakay nga aeroplano para sa schedule sa inyong nga biyahe. Kung sa ano ang resumption sa inyong nga biyahe, labi na kung postponed, cancelled, or diverted sa iban nga mga airports mga kaaksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 5:53 na. Inyo na batian ang kabugusan nga pagpangalagad sa atong panatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation. This is the first Monday, January 2, 2023. Salamat sa aton nga Action Zil Minado po dira kay Action Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center, Action and Defensor Lisay. Salamat man diri sa aton nga Studio A Master Control po naton Action Henry Espolgara kag Action Christian James Binares. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action and Defensor Lisay. Kagkaroon sa Action Firing Line with Action Marlon Hinovega. Sa kinaanda na ko naman ang inyong alagad sa kahanginan, Action Jan Diaz nga nagasiling ang katapo sang media. Nagaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasabuman kon kabudlayan. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.